Mga puso, para naman sa atong nga lakat sang panahon. Northeast monsoon o gunamihan ang apekto sa pungsod. Ini ang nagdala sang malamig nga tiyempo nga may magalumo nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan sa rehiyon. Kasarangan tubtubabas kag hangin kag balod sa Western Visayas. Sunod sa pag-asa, wala sang may na-monitor nga low pressure area sa sulod, ukon gwa sang Philippine Area of Responsibility.